Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga na pulo ka mga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang makoy malantaw sa Digicast Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwas sang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental, ginapaabot sini nga holiday season. Sa Isabela, bangkay sa ginapatihan katapos ang NPA nga ginpatay sang iya mga kaupod na diskubrihan. Sa Bacolod, apat ka mga pamilya gin-evacuate bangod sa pagsaka sa tubig baha. Bugos nga banwa sa Valencia sa Negros Oriental, gin-lockdown. Kag sa Good Vibes, online fitness nagauso samtang may pandemic pa. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, apat ka mga pamilya sa Barangay Mansilingan sa Bacolod ang gin-evacuate kaina sang aga bangod sa pagsaka sang tubig baha. Pagsulod sang tubig sa ilang bintana ang nakuhaan pa sang video. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sa video nga kuha sang isa sa mga residente sa Purok Encarnacion sa Barangay Mansilingan sa Bacolod kay sang aga, makita sa ilang mismo nga bintana nagasulod ang tubig baha. Ang mga gamit sa ilang ground floor nag-utaw-utaw. Sila nga mga tagbalay nagkutaw na lang sa baha para masalbar ang ilang mga pagkabutang. Ang ilang mga sofa gindala nila sa mas mataas nga lugar. Sunod sa kay Bernadette Duerme, inang ila sitwasyon sa kada magbubu ang ulan. Basta maglawig na ang ulan, ginapakamaayo nila nga mag-evacuate na lang. Bangod may kaingod balay na sila nga napatay kay natumbahan sa pader bangod sa baha. Wala sa kahasol, kakapoy. Wala kami choice. Di ba la? Kamu ano nawagis mo sa syudad nga mapabulig evacuation gina? Kaya nga ako nga ng Purok Chairman, nagano siya nga nag-ulan naman. Every time mag-ulan gaano na sa sakod, mukod ka busta na kami. Kasi sendan sa namon sa mga pictures sa mga bahay. Nag-ano siya, nag-relay siya sa barangay. Oo. Kaya mo nagkatuan kami ka barangay. Sa Jose J. Gonzaga Elementary School sila ginadala. May kaupod sila nga mga senior citizens kag mga kabataan. Sunod sa mga residente, humalin sa nagpapader ang isa ka construction firm sa ilang tupad, amo na siniyang ilang nga sitwasyon. Hindi lang ang mga residente ay nagapanghanda kada mag-ulan, pati eskwelahan nga ilagi na sayluhan, nagahanda man. Pero ginawa mo ng evacuation, kay automatic naman lang sila kakadto di. Oo. Kaya amo na nang na-prepare na namon ng mga classroom. Ang college student kasi Marilayo, nagbalik pa sa ilabalay nga ginabaha para magkuha sa modem sa internet kay may online class. Ano na pa? Te ano na ang kuha mo? Ang modem, kagamang extension. Para sa klase mo? Para makaskwela ka to gyapon sa evacuation. Oo. Makapadayon gyapon. Oo, kay may klase kami bialaw na, tikanugon mo kung di kumagatan. Humalin kaagahon tubtublas dyan sang aga, nagsige ang pagbubuos ng ulan. Pero hindi man tuman kabaskog. Sa Bacolod, sila man lang ang ginreport nga nag-evacuate bangod sang baha. Sa number 9, maulanon nga panahon sa Negros Occidental ang tuga sa karon sa low pressure area kag tail end sang frontal system nga nagaapekto sa Visayas kag sa Luzon. Base sa weather forecast sa Pag-asa, makabatsag sa mabaskog nga pag-ulan ang madamo nga bahin sa Luzon pati na ang Eastern Visayas bangod sang LPA nga sa northeast sa Morongan City kag Eastern Samar. Nagapabaskog pagid ang ulan tungod sa tail end of the frontal system kag northeast monsoon nga nagaapekto karon sa iban man nga bahin sa Luzon, Bicol Region kag Eastern Visayas. Ginpahayag naman sa Pag-asa nga manubo ang tsansa nga mga isa ka bagyo ang LPA. Ginapaandaman man ang publiko nga mag-monitor sa lakat sa panahon bangod may posibilidad nga magluntad ang flash floods kag landslide tuga sa malawig kag madamol nga pag-ulan. Sa number 8, construction worker ang ginluthang patay. Tuman nga kahulubon sunod sa pulis ang kabangdanan sa pagtiro sa iya. Patay ang 57 anyos nga construction worker matapos gintiro kahapon sa isa ka tiyangge sa atubang sang resort sa syudad sang Talisay. Siya ang ginkilala nga si Julieto Rosalem Sr. Sunod sa hepe sang Talisay PNP nga si Police Major Jigger Jimeno. Nagainom lang si Rosalem sa tiyangge sang siyang gintiro sang isa sa duha ka suspect nga nagapungko sa tupad nga lamesa.
Suno kay Jimeno, posible nasabaran ang duha ka suspect bangod sa tuman na kahubog ang biktima gani ila ini gintiro. Gilayon nagpalagyo ang mga suspect kag karon padayon ng hot pursuit operation sa PNP. Sa number 7, bangkay sa ginapatihan katapos ang New People's Army ang ginkutkot sa otoridad. Ini siyang ginapatihan niya ginpatay sa tupang 2018. Na-recover sa otoridad sang Lunes upod ang pamilya sang ginpatay nga si Randy Garzola ang iya sini nga bangkay nga karon tul-an na lamang ang nabilin nga nalubong sa barangay Riverside sa Banwa sang Isabela. Si Garzola ang ginaligar, miyembro sang Central Negros X Front sang New People's Army kag iya man upod sa hublag nga karon nag-surrender na ang nagtudlo kung sa diin siya ginlubong. Sunod kay Police Captain Joseph Partidas, hepe sang Isabela PNP, ginsugid sang nag-surrender nga anay NPA member nga si Ka Ray kung sa diin ginlubong si Garzola bangod isa man siya sadto sa nakasaksi sa pagpatay sa biktima. Sunod kay Ka Ray, Oktubre pa sang tuig 2018, gipatay sang ilaman mga kaupod sa hublag si Garzola bangod nag-ayo ini nga magpauli sa iya nga pamilya kag wala siya gintugtan sang iya nga kaupod sa pinsan nga base isugid niya kung ang hulag sang hublag sa otoridad. Siya ang ginpatay sa La Libertad sa Negros Oriental kag ginlubong sa barangay Riverside sa Isabela. Katupad man lang ini nga barangay. Ipaidalom sang pamilya sa DNA test ang tulan ni Garzola agud masiguro nga iyagid man ang tulan nga ginlubong kag na-recover. Sa number 6, mga supermarket kag dalako nga grocery store sa probinsya ang compliant o kung nagasunod sa suggested retail price sa mga basic commodities. Inisunod kay Rachel Nufable ang pamuno sa Department of Trade and Industry sa Negros Occidental base sa ilang latest monitoring. Magluwas sa basic commodities ang presyo sa mga Noche Buena products ang compliant man o kung nagasunod sa SRP. May pandemya man, positibo ang DTI nga amat-amat nga makarecover ang ekonomiya. Wala labot nga holidays ang pagpaidalom sa Bacolod sa Modified General Community Quarantine ang makabulig duso sang economic activity suno kay Nufable. Dugang pa niya ang amat-amat nga pagpatigayon sa mga sales sa mga mall, pati maan man sa tikang padulong sa liwat nga pagkatibawas sang ekonomiya. So far, may mga sales, mall-wide sales, promotion sales, kadamo na. Mga tao, so siyempre also, kadamo na, dapat traffic naman gani, di ba? If you see, if you look at the roads, no, waay problem, compliance man ang mga stores na ginamonitor. Sa number 5, Department of Social Services and Development maghahatag sa financial assistance sa pamilya sa mga gin-lockdown bangod may nagpositibo sa COVID-19 sa ilang pamilya. Sunod sa pamuno sang DSSD Bacolod kasi Pasigtero, ilan na karon ginapanagtag ang pondo gikan sa Bayanihan to Recover as One Act o kun Bayanihan 2. Kabahin na ini sa pondo nga ila ipanagtag sa mga panimalay sa syudad nga gin-lockdown humaling Setyembre 11. Kada pamilya ang magabaton sang 6,000 pesos nga ayuda kung mayara sa nagpositibo nga miyembro sang pamilya nga nanging kabangdanan sa pagka-lockdown sa ilang balay sa sulod sa 14 ka adlaw. Ginahulat na lamang karon sang DSSD ang listahan sa mga pamilya gikan sa mga barangay. Padayon man ang pagpanagtag sang DSSD sa iban pa nga benepisyaryo sang Social Amelioration Program nga nalakip sa waiting list bangod wala makabaton sang pondo gikan sa Bayanihan 1. Then ang second target namon are those families that were locked down, either in the residence, community, purok, or barangay. So we are soliciting lists from our barangays, no, and then ipa-note namon na kag ipa-approve sa EOC para nga mapasa natin dito sa regional office ng DSWD. Sa number 4, isa ka pulis ang nagpositibo sa COVID-19 sa ginpatigayon nga surveillance testing nga nagalakip sa mga drivers ang food delivery services kag mga pulis sa Bacolod sang weekend. Ginpahayag ni Ernie Pineda, Executive Assistant to the Mayor kag Cluster Head sa Bacolod Quick Response Team sa Bacolod Emergency Operations Center nga may isa ka pulis nga nagpositibo sa 274 ka mga driver sang food delivery service kag pulis nga ginpaidalom sa surveillance testing. Suno kay Pineda,
Partial pa lamang ini nga resulta halin sa Biomolecular Laboratory sa Cebu City, bangod 548 tanan ang ginpaidalom sa swab test sa mga surveillance testing. Ginapaabot ang dugang pagid nga mga resulta sang swab test sa mga drivers kag pulis sini nga hapon. Ang mga katapo naman sa Bacolod Traffic Authority Office kag Public Utility Jeepneys ang natala na nga ipaidalom sang syudad sa surveillance testing sini nga semana. Tinutuyo sang testing nga masiguro nga wala sang positibo sa COVID-19 sa nagkalain-laing nga mga sektor nga nagagwa sa ilabalay para magtrabaho. Sa number 3, banwasang Valencia sa Negros Oriental ang ipaidalom sa 2 ka semana nga total lockdown. Nagpagawa sa executive order si Valencia Mayor Edgar Teves nga subugod-subong adlaw tubtob sa Disyembre 15 ipaidalom sa total lockdown ang bugos ka banwas ang Valencia sa Negros Oriental bangod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19. Nadugangan kahapon sang 3 ang COVID-19 cases sa Valencia nga karon may 9 na ka-active cases sa COVID-19. Gitpakamayo sang alkalde nga ipaidalom sa lockdown ang banwa agud malikawan ang pagsaka pagid sang kaso. Magapahamtang sang checkpoints ang banwa sa mga entry points kag essential travel lang ang tugtan nga makasulod sa banwa. Limitahan man ang social kag mass gathering pati na ang market kag business operations sa sulod sa 2 ka semana nga lockdown. 27 tanan ang dugang nga kaso sang COVID-19 sa Negros Oriental kahapon, nagsaka na sa 111 ang total active cases sa probinsya. Sa number 2, alkalde sang Banwas ng Don Salvador Benedicto ang liwat nga nagapanungdong nga kun nagalain na pamatsyag, likawan na nga magwa sa balay o kun mag-isolate na lamang. Ini kasunod sang kaso sa isa ka empleyado sang Banwa nga naglain ng pamatsyag kag ginaalagar madamo pa sing lugar nga nabisitahan. Sunod kay Mayor Marcelin de la Cruz, matapos nga mahibaluan nga nagalain ng pamatsyag sang amo nga empleyado, ini siya ang gilayon nga gin-facility quarantine kag gin-swab. Nagpositibo siya sa virus base sa resulta sang swab test. Sunod sa alkalde, ang mga nanging close contact sang empleyado ang gin-isolate naman kag ini sila ang ipaidalom sa swab test. Wala sang lockdown nga matabo sunod kay De La Cruz sa mga talatapan sang munisipyo. Samtang nagdangat na sa 32 ang mga empleyado sa syudad sang Kabankalan nga nagpositibo sa COVID-19. Ang pinakaulihi nga nagdugang among duha ka nagpositibo gikan sa surveillance testing kung sa diin 141 ang ginpaidalom sa swab test. Sa 32 ka mga empleyado, isa ang napatay. Kag ini amo ang assistant city engineer nga damlag pa nagtaliwan suno kay Jake Carlin Tugbang ang PIO sang syudad. Sa 32, 24 ang gikan sa city engineer's office, 4 gikan sa city assessor's office, 2 gikan sa general services office, kag isa ang gikan sa accounting office kasubong man disaster risk reduction and management office. Balik naman sa trabaho ang mga nagnegatibo sa virus suno kay Tugbang. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Provincial Administrator sa Negros Occidental nagsiling nga wala sang dapat kakulbaan ang publiko sa sitwasyon sa COVID-19 sa probinsya. Ini matapos malakip ang probinsya sa areas of concern sa Octa Research Team. Yari report ni Barbara Mijares. Nagapabilin sa Modified General Community Quarantine ang Negros Occidental kag inibase sa assessment kag rekomendasyon sa Department of the Interior and Local Government. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz kung nagpagwa man sang pahayag ang Octa Research Group nga nagalakip sang Negros Occidental sa areas of concern, nagapati si Diaz nga ini ang gikan man sa datos nga nabaton sang amo nga research group. Ginsiling sang Octa Research nga nabalaka sila sa mga lugar nga big areas of concern o kunayhan high risk bangod sang epekto sini sa ilatag sa ka mga ospital nga magaapekto sa ilang healthcare system lakip na frontliners. Nalakip ang isa ka LGU sa areas of concern kung high risk kung may matag-as ini nga kaso sa matag adlaw, mataas nga COVID-19 attack rate kag high hospital occupancy. Pero mas napatod sa probinsya ang kahimtangan rason nga wala sang dapat kabalakan. Ang mga ospital suno kay Diaz
hindi man puno sa mga pasyente sa COVID-19. Bisan gani ang Mambukal Resort, ligwa na gikan sa mga empleyado nga nagpositibo sa virus. Kung sa nagliligad nagdangat sa 80 ang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental sa isa ka adlaw, sunod kay Diaz, mga duha lamang yadto ka adlaw. Kag subong, nagbalik naman sa masobra sa 20 ang kaso. May tion gani sadto nga masobra sa isa ka gatos ang ma-record nga kaso pero nagapabili ng probinsya sa MGCQ. Sunod kay Diaz, may mga lugar sa probinsya nga bangod sang business and commerce may matag-as nga kaso sang COVID kasubong sang Kabankalan, Sagay, San Carlos kag Cadiz pero napatuman na ang nagakaigo nga aksyon angot diri. Kita tayo drop, no, and we know what's happening on the ground. I don't know what Okta is referring to. And hospitals natin, I just met with the doctors yesterday. There is no sense of alarm from them, no? And from Cadiz Cadiz COVID Center natin, Cadiz District Hospital, there's not much activity there. Wala damo nga pasyente, which we are happy about. Karon nga Disyembre, ginapaabot ang pagpinauli dala sang holidays. Sunod kay Diaz, ila ginapaabot ang pagtimbuok sang kaso pero pasalig sang probinsya, magapabilin nga hugot ang mga protocols. Mas labing ginabantayan ang puerto bangod sang posibilidad nga may makalusot lamang. Medyo delikado, no? And we're hoping to screen them sa airport Yapon with our testing and quarantine before they are allowed to go home. But masih may makalusot, there is supports natin because there are some cases na wala ginatest dira sa port natin. So with all the gatherings that is going to happen this December, we are also bracing for another spike. Sa reports ng DOH as of December 1, may 47 ka mga bag-o nga mga kaso sa COVID-19 ang Negros Occidental. Kag sa Good Vibes online fitness exercise ang uso sa karon bangod sang pandemic. Paano bala ini ginahimo aton saksihan sa report ni Marcian Wico. Humalin sang nagsugod ang pandemic dala sang coronavirus disease 2019, madamo sang mga establishmento komersyal kag mga negosyo ang nagsara bangod man sang mga health protocols. Isa sa diri ang gym. Gani bangod sang pagsara sang mga gym, apektado man hindi lang ang mga coaches kundi pati man ang mga gym enthusiast. Ini ang nangin kabangdanan kun nga ginsugdan nanday coach Jude Chua kag gym enthusiast nga si Catch Palma ang Move Thump o kunang online fitness. Since everybody know we are in a pandemic, so nobody can go out. So what prompted us with this class is syempre ang COVID because hindi nakagawa sa atong balay and we need to stay healthy. So we want to stay active in the comfort of our homes and experience the gym with the community and the coaches in it. And that extra push. Ang mga exercises nga sadto ginahimo sa gym ang karon ginahimo na nila online o kun virtual upod sang iban pa nga mga gym enthusiast o kun mga luyag magpa-fit. Isa sa sini nga mga exercises nga ginatudlo online nanday Coach Jude amo ang indoor cycling. Ang mga enthusiast nga may mga indoor bike amo ang nagaupod sa ila nga online classes kag ang mga coaches amo ang nagalid sa mga nagatambong sa online classes. Ini ang daw kaangay lang sa gihapon sa gym bangod sila ang ululupod man sa paggamit sang indoor bike samtang nagasulod sa beat. Go Tina! Go Michelle! Ginatudlo man online nanday Coach Jude ang high interval intensity training. Plano pa nila nga itudlo man online sa masunod ang iban pa nga mga exercises, kaangay na lang sang bodyweight training, animal flow, yoga kag iban pa. 2 ka bulan pa lang ininila nga ginahimo kag suno nanday Coach Jude kag Catch, madamo naman sang naka-adjust sa siningan new normal. Since COVID subong, ara lang kita sa aton balay. Stay at home. Oo, hindi na kita makighalo sa iban, ara lang ta sa aton balay, but ang community makita ta online. So it's the same as going to the gym, ara magyapon mga tao, but ara sila sa screen. Mas hapos pa kay, di ba, when you wake up, this ka naman, hindi ka maligo. Pagdugtaw mo, diretsyo ka sakay sa bike. Yeah. Tason, hindi ka na malate sa obra. Pagkatapos ng workout, paligo diretsyo, ilis, lakad. May ara pa suno sa ila nga mas piliyo na lang anay ang online workout sang sa magkanto sa gym agud malikawan man ang virus. Ang mga eksperto nagsiling ngang pagpabakod sang ikaayong lawas ang isa man sa makabulig agud makalikaw sa COVID-19. Marcian Muico para sa Digicast Negros.
Barb ko na mga meetings virtual, pati exercise virtual na karon. Basi, ang ako lang yung ha, wala man ko nakatry. Basi, honesty is the best policy. Kaya kung mangdaya ka, di ba? Hindi ka madakpan sa coach mo. Oo, ikaw man nagya para man na sa imong Oo, kung allowance. nabi ka bike ka, pero wala ka dito, mga ka lang na. Kanya-kanya, kuhan ba? Actually, sa totoo niya, exercise, pwede ka man kapangdaya, pero sa imo na naya, kung ikaw seryoso, kaya sa paniwang kung sa pagpa-fit, depende. Diba? Siyempre, dapat yung fit kita yun. Kanya-kanyang diskarte ka na mo sa forms of exercise, walking, mo gano'n, may biking. Walking. Ang pinaka-uso subong pagbagranada mga bikers na budamo sa ila. Di ba ikaw gabay ka? Hindi ba ganyan pa? Ano sila, yung na stationary bike with music. So, kanami nga, anything pwede mo, bro, iba na kulban pa yung magado sa gym mo, hindi ka comfortable. So, pwede mo na mahimong talang nga bagay, virtually, subong. Ang importante, ma-reach mong end goal mo, that is to be fit. Ay, wala ko na na-reach. Kaagamulan ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Kami ang padayon nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Barb, 23 days na lang, Pasko Pasko na. Tubtubwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.